Wala pa nagligad ang 24 oras sang lift ang liquor ban sa syudad sang Iloilo. Mayor Jerry Treñas, ginbawi ang yagin pagwa nga EO. Alkalde aminado nga nakahimo sang sala nga desisyon. Samtang Iloilo City Police Office na record ang mga insidente kagabi nga may kaantanan sa pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen. Sad Kate Adriana, matapos ang pila ka oras ang ginpahanugutan ng pagbaligya kag pagbakal sang alcoholic drinks sa syudad, na record sang kapulisan ang mga insidente sang kinagamo. Tuman ang kalipay sa mga manginginom kahapon sang nagpagwa sa executive order si Mayor Jerry Treñas nga nagalift sang liquor ban sa syudad apang subong adlaw. Ginbawi naman ini sang alkalde wala pa maglipas ang 24 oras. Si Manong Dodo, umpisa sang ginpatuman ang enhanced community quarantine, naguntat na ini sa pag-inom sa magkahulubog nga ilimnon. Para sa iya nagakadula kun tani ang iya stress kung makainom. Nga, man tulog mo. Tapos, Wala na mo ni pagal. sunod naman kay Manong Liar, madamo gid ang nagakasubo-subong adlaw, apang mas importante para sa iya ang kalanon. Ya pa nga subo. Gaman. Wala nila mama. Gin ban naman nila. Naobserbahan naman ni Manang Josefina nga madamo ang nagpamakal sang alcoholic drinks kahapon kang nagsinadya. Nalipay, nangingagaw kahapon. May nakabakal naman. Pero ay man gamo, ataw, ay man sila. Damo na nga damo, gina pinalakpak. Aling kagapon sa tinda. Sa assessment ng Iloilo City Police Office, nagpanikbaying ang mga tao sang alcoholic drinks kahapon. Nahibaluan nga nagdesisyon ng alkalde nga liwat nga ibalik ang ban sa pagbaligya kag pagbakal sa makahulubog nga ilimnon, bangod sang madamo nga mga insidente nga na-record nga minaoy. Nagbato sa pulis, kag may nagtuyo pa nga sudlon ang kwarto sang babae kagabi. Unfortunately, kanamo sang incident na natabo. So, pinsar kita, ang pulis naton, kadamo sa mga ginatipan pa, dugangan pa sa ini nga problema. Daw, siguro ma-overwork or ma-overwhelm mga itong kapulisan. Kagabi naka-record kita sang sa practice official blotter naton sang apat ka insidente o krimen kung sa diin ang mga persons involved is under the influence of intoxicating liquor. So girespondihan sang aton kapulisan kag nagapanimaho. Samtang ginimbitahan naman sang kapulisan sa police station ang lalaki nga ini sang barangay Juanico, Banate, Iloilo, matapos nga nagpost sa social media angot sa pagpakalaot sa desisyon sang alkalde. Nagpangayo naman ini sang pasaylo kag gilayon nga gindelete ang iya Facebook post. Nagpasalig naman ang ICPO nga siguraduhon nga wala sang may mainom sa makahulubog nga ilimnon sa mga pampublikong nga lugar. Sa ginpahayag naman sang alkalde nga batunon sini ang kaakig sa mga residente bangod sang sala nga desisyon. Ang importante hindi mabutang sa kompromiso ang syudad sang Iloilo. Said Zen, ginaligar damo kuno nga palusot nga magbaligya bisan sang una pa sang may liquor ban pa. Anong liabilidad ni sa mga tiyangge nga baligya sang makahulubog nga ilimnon? Yes, Sad, according kay Mayor Jerry Treñas, wala sang pili ang pagpatumana sa liquor ban diri sa syudad sang Iloilo kag kutob sa madakpan nga nagabaligya kag nagabakal sang alcoholic drinks ang sarang nga mapreso. Sad. Madamo salamat, Zen Kilantang.